Okay. Ano ni gani? Okay. Ma-makeup tutorial kita, pero Ilonggo version lang ni ha. Para simple lang bala. Wala bala sang inarte. Okay? I-try ko nga puro di siya Ilonggo. So, step 1, make sure mo anay nga tindoy mo face, nag-facial ka na. Promise, nag-facial na ako. Nagamit ako sang pans. Forever pans girl gig ko since 6th grade siguro. And then, make sure nga nag-moisturize ka. Any moisturizer lang gamiton mo. Pero ang ginagamit ko is the Cetaphil. Nami, gid siya, gamiton. So, make sure lang nga moisturize face mo para hindi gid balas tamaan ka dehydrated ang imo face. So, okay. Before anay, pangsuntan ni anay para wala buhok nga tabon sa tsura. Okay, mabutang na tas ang primer. Kaya para mag-hide aton pores. Gamay lang para dili lang sa cheeks, nose area. Okay, so ang third step nga obrahon ta is ang concealer. Namit ni siya kuno taw iya ka Maybelline New York Instant Age Rewind. Amo ni siya ginagamit ko lately do. Effective man para matabon na yung mga under eye blush na naging pulawan ta. Pero dapat maging proud ka kay ginpulawan mo ni. Okay, tapos gamit sang aton nga beauty blender, i-blend ta na siya sa skin ta. Hindi lang sobra ka ano ha, ka harsh. Okay, ang aton fourth step, ma-foundation. Ang ginagamit ko subong, ang gamiton ko subong is ang iya ka Maybelline New York Fit Me Matte and Poreless shade nga True Beige. So, galing, nami ni siya, kaso wala lang bala siya sang pump. So, kung butang ka lang sang gamay sa kamot mo, grabe gada iya bala coverage how. So, gamay lang para hindi kanugon bala. Siguro enough lang eh. Kanami sa iya coverage pala. Nami siya sa do lightweight pala how. And then, i-sure mo man na mabutang ka na lang dito sa neck mo man para hindi ka bala. Kung sa mga picture na wala nga kung may flash, puti lang tsura mo. Para do ka-blend man bala siya sa lawas mo. And then, butang ka man sa gamay. Sa bibig mo. Para karon kung magbutang kita sa nga lipstick, dahil makita ginang yung color. Okay. So, okay natin nga foundation. Siguro na-blend ko naman na mayo. Kanami, i-blend ang iya coverage. Next nga step, ma-bake kita. Kasi nga daan. Especially sa mga oily. Especially sa mga oily ko da nga mga miga. Kung oily ka girl, ma-bake kita. No choice. Iya ka Maybelline New York Master Fix. Maski ano man lang powder. Basta nga si set mo. Matunga pa lang sang adlaw. Oily na itong tsura. So, mag-bake kita sa mga oiliest points sa aton nga tsura bala. Next aton is syempre mga inday, mga miga. Kilay is life. Ang ginagamit ko sa akon kilay everyday is ang isang L'Oreal na Brow Stylist Shape and Fill. Namigid siya bala sa shade sang dark brunette. Muna siya. So first taanay. I-comb taanay si girl. And then
Nami bala siya kay everyday gid siya ya, and retractable siya bala. Ano ta na ma-drawing na ta. Mo simple malang ang aton nga brown nga makeup subong. Mga pang everyday bala ha. Nata lang siya. I-brush ta lang siya. Para tindo. Hindi man gid kinahanglan nga gamiton ta ni, pero amo ni siya ang eyebrow gel mascara, iya ka essence, hindi magi lagaw aton nga buhok sa kilay. Na, pero ano hindi man gid need na gamiton mo gid siya, but for me kasi ako may time, okay, pero kung wala, daddy, wala. Diba? Tanan ko, ang tanan ng gendate ta. Tuto na guro. Yes, ma-bronzer kita guro. Ang ginagamit ko is ang Maybelline Luat New York City Bronzer sa shade nga 100. 100. Name mo lang number mo lang may ara. Wala na sang do exactly pala. Okay. Dirita lang na utang mo. Okay. Mag-contour kita balahaw. Okay. Siguro ma-eye makeup na. Ma-eye makeup na kita. Ang gamiton ko subong nga palette. Isang Morphe 35K na palette. Naku, holy grail gini nga palette ya. Do amo ni bilang to go ko. Gamiton ko is as ako nga transition nga shade. Siguro ang ni nga color. Nga color sa aton nga crease. Manggamiton tayo ang amo nga color. Okay. Pat. Itong simple lang. Okay. Tapos, ma-eyelash curler kita. Ginagamit ko iya kamak. To go eyelash curler ko gini. Hindi ko naman ni ganun kinanlan kay curl naman ako lashes, pero para dyan madrama lang malabesh. Brush. Iset ko sa with powder ang akong tsura. Ang ginagamit kong L'Oreal Infallible. Ay, holy grail. Nantawa bala, almost ko na mahit ang pan. Almost na lang. Iset ko lang siya. Ang next step sa aton nga makeup tutorial is ang NYX Ombre Blush. Nami ni siya kas blush on na siya, and then with my highlighter siya sa babaw. Brush. And then dito na. So lately trip ko ang drunk blush. Butang ta dere. Gamit ko ang iyaka L'Oreal Voluminious Original Mascara sa shade nga Blackest Black. Ay, gali. Kita na ito ginpakita ko nga highlighter sa NYX with sa akon upod sang brush. Kasi ko lang ko sang do flat nga brush ko. Kaginabutan ko siya sa sang eyebrow ko. Simple lang. Tapos ma-highlighter na kita. Ang gawitong subong nga highlighter isang Revolution. Makeup Revolution London Strobe highlighter sa shade sang Gold Addict. Kanami gini bala. Especially manog summer na. Duga hatag lang sang imo sang bronzy look bala. Makakita sang aton fan brush iyan kaka Morphe M3 110.
Mga tanan, sa tanan nga makeup nga ginagamit ko, highlighter gid ang ako nga favorite. Ada exception sa aton makeup tutorial Ilonggo version, you can't have enough highlighters. Tapos, sa lips, i-moisturize, make sure mo ana nga before ka mag-lipstick. Moisturize anay siya. EOS na lip balm. May active siya na SPF 30 sunscreen lip balm with aloe vera. Kasi ang ginagamit ko na lang is ang tint water gel sang Peripera. Ay kanami gid siya sa shade na cherry press. Kanami. Dudulsi. Mag-glossy siya. Gamit ko sang Babylips Crystal. And then after na, mabalik kita liwat sa aton spray nga beauty amplifier sang Sephora para lang mag-set aton makeup para hindi lang kisadaan ko ga-wear off ang makeup ko. Isa ta lang. Hamot. And tadan! Okay? Simple lang siya nga makeup tutorial. Low everyday makeup tutorial. So, amo na to tanan ang aton nga makeup tutorial mga amiga. Salamat gid sa lantaw sang akon nga tutorial kung paano ko ginaobra kon nga everyday nga makeup nga look. Simple lang siya. Okay, thank you liwat. Salamat liwat sa paglantaw and until my next video.